Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time check is brought to you by Action Reports, first portion. Mga preskak ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules. Pitsa 4 na bulan sang Nobyembre tuig 2020. 51 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman, 58 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, karaban bilang tribute sa nagtaliwan nga binalbagan Vice Mayor Ginpatigayon. DILG Bacolod nagahulat pa sang memorandum circular angot sa liwat na pagpatuman sang road clearing operations. Sagay PNP padayon ang investigasyon sa nasapwan nga patay sa katubuhan. Balita nasyonal,
Isyu naton karon nga aga. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga gin-expose ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya kaugalingon sa piyak sang paandam sang COVID-19 agud masiguro nga ang mga biktima sang Typhoon Rule mahatagan sang nagakaigo para sa ila kinahanglanon. Ini ang reaksyon ni Roque sa pamangkot kung nga wala ginsoksok sang presidente ang iya face mask samtang nagaistorya sa mga pumuluyo kag miyembro sang media sa iya pagbisita sa Ginubatan Albay Lunes ang hapon. Suno kay Roque, wala niya mahibalan kung hungod o kung nakakas lamang ang face mask apang isa sang gin-insister sini nga gusto ipakita sang presidente nga handa ini magbulig sa pumuluyo nga na biktima sang bagyo. Cover up. Amoy na ang obligasyon sang spokesman sa Malacanang. Ang tanan-tanan nga hulag sang presidente nga ginabayayan sang publiko ginadipinsahan ina sang spokesman sang Malacanang. Kung wala man nakasuksok sang face mask ang presidente, posible sa madamo nga rason, napalid, nakakas, hungod nga ginkakas o ano paman. Ang importante nga ang presidente nagpadulong sa among lugar para magpasalig kag maghatag ayuda sa mga biktima sang bagyo. Maay na lang ina sa pila ka mga leader naton, pila ka mga alkalde, sang pila ka mga kaprobinsyahanan, kabanwanan kag kasyudaran nga hindi makita sa panahon sang kalamidad. Ang pagbisita sang presidente sa mga lugar nga apektado sang bagyo makapahagan-hagan ina sa kasubo nga nabatyagan sang pila ka mga ginigo na halitan sa bagyo. Diyan kakita nga wala sang pinakasubo sa kasaysayan sang kabuhi mo nga gintukod mo nga puluyan sa sulod sang 20 katuig. Isa lang kahuyop sang hangin sang bagyong Siruli, winasak, ginpalid ini. Nga wala pasilungan ang imo panimalay, lakip na ang imo kabataan. Amoy na, ang masubo gid sa tanan. Ang iban ara sa evacuation center. Ang iban wala pagkaon. Wala suga, wala kuryente, wala tubig, wala bulong. Puerting hanos sa mga bagyo. Amo na siling naton ang kalamidad gatupa tag sa katuig. Dapat preparahan. Luwas sa COVID-19 nga ginagastuhan sang gobyerno. Ari naman, isa naman kakalamidad ang nagbalbal sa aton, ang asod-asod nga pagsulod sang 3 ka bagyo, gasunod pa ang Quinta, Role, kag si Sione. Kabay pa, nga amo na ning katapusan nga bagyo nga magaigo sa aton pungsod. Kung may ara paginman kabay pa nga hindi tuman kamakahalalit. Bilang nagilanga, pamaskwa sa aton sang kinaugali nga hindi man mataman ang aton mga kauturan. Ang nagakaigo ya, sining mga kalamidad, hindi ang kwartahan, hindi ang manggaran, bangod na patindog ya, sa bato kag madamol nga mga material ang ila kabalayan. Ikumparar sa aton mga utod nga imol, light material lang, ka hindi man makasarang magpatindogid sang mabakod kag ginatawag naton inibalang daw malapalasyo nga mga kabalayan. Ti kalaban natin nagigo ang mga imol naton nga mga utod. So kabay pa, bisan paano, mahagan-hagan na ang kalamidad. Daw, hindi ko ma-reconcile sa pinsar ko. Ang aton mga utod bala nga, subong ara sa evacuation center, kung makita ni mong iban na gatulok sa malayo, daw maguba ang dugan, wala sang pasilungan, wala sang puluyan. Makita mong kabataan sa ila masyado ka minor nga edad, wala pa man sang kung ano nga ara sa paminsaron sa kabataan pero maluoy ka, gapisaw-pisaw ang kalimutaw. Hamak mo nga matulog kayo mo, bisan de, kung gamay lang, bisan payag-payag lang, kung kaugalingon mo nga balay, pato-kato sa mga evacuation center. Ang malaing ba kung kaysa, kung wala ka butangan sini nga mga pumuluyo, bangod ang iban, okupado pa sang ginigo sang COVID-19. Kasubo batyagon,
Pero amo ina ang kamatuoran nga dapat ini sila tagaan prioridad sang gobyerno. Planuhan mayo, gastuan husto ng aton mga utod bala, kag kampanyahan todo. Nga adlaw-adlaw tanan kampanya, preparar kamo sa masulod nga tuig 2021, 22 naman kabagyo ang magasulod. Kinanglan pabakuron ang inyo sini nga panimalay. Amo na siling nila, obrahas sa bato ang panimalay mo nga pag-abot kapag laslas ang kalamidad. Hindi ini marumpag. Pero te ugaling wala tamay mo. Ang pila naton ka mga utod, wala gani kaugalingon nga duta sa ila kaugalingon nga pungsod. Ang iban, kundiin may bakante sa gadjuba, bugsukan, kay wala mas labutangan, kay ang tanan, kadalagko nga kalaparan sa mga subdivision, ginapanagiyahan man sang pipila lang ka mga personalidad. Amo ina nga, kung makita naton may mga road clearing kita, wala ta mahimo, mabugsok sila, bisan sa kilidalan, bisan galabang na sa dalan, kay wala mahimo makabugsok la sang tiyanggi, diutay nga baligya, mabuhi lang. Amo inang sitwasyon, sampila naton ka mga kauturan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ambo silingon, milyon pa ang mga ginagutom, imol naton nga mga kauturan. Di kung saan no inis lang makatibawas, Diyos lang ang makahibalo. Ting balay mo, payag-payag lang. Posdakan kasang tag 180 nga kakusog sa ngangin. Sa bagyo kundi ilupad. Lupad pating kapalaran mo. Amo ina ang nagakatabo. So ang gobyerno, wala sang mahimo, kundi nga ini sila suportaron. Tubtob sa malabutan apang hindi tanan. Amo nang sap bala, kapanagtagbulig, pero hindi tanan ang malabutan. Amo ina ang sitwasyon niya sang pungsod Pilipinas. Imol kita nga pungsod. Pungsod nga imol, kag ang aton opisyal luwas sa maayo, porte pa, manguot sa kaban sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:10 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Makanay-kanay ang panahon. Nag-iliskirda na ang bagyo. Mabatyaga na, nagpaang-paang lagawa ang aton panahon, nagbutlak ng adlaw. Subong, makanay-kanay ang panahon sa palibot sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang aton patrol nagalambiyong man sa sini nga mga tinion. Chikon ta sila dugay-dugay, kamustahon ta sila kung kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta ang mga merkado? Nagbukas na, 11 minutos na nakaligad ang korpyo. Kamusta ang aton sini mga kauturan nga mga driver ang sitwasyon kabilugan sa Dakbanwa sa Bacolod. Idulong ina ang sitwasyon sa Bacolod sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning! Action Fred, good morning sa aton pinalaga ng mga tagpalamati. Good morning. Ang sitwasyon kaglaragbay karon sa syudad sa Bacolod subong nga kaagahon Action Fred. Masyado pa ka tauhay ang dalanon sa syudad. So sa aton sini nga mga kauturan extra nga paghalong sa pagdala sa salakyan kay tungod yang subong nga kaagahon makitaan gid lamang sa dalanon sa sini nga aga Action Fred ang mga nagabiyahe tricycles gid lamang no. Ang mga tricycles Action Fred na pahamtang iba nara sa may Bangga Patio sa dalan sang Burgos Lopesina. May ara man mga salakyan kag tricycles nga nag-parking gid lamang sa may Bangga Burgos Lacson ang kalabanan bisan gani ang mga taxi drivers sa mga kagahon Action Fred ang nag-parking gid lamang sa Tubang no sa Regional Hospital ang iban ara sa mga kilid sa hotel subong agagahulat man sa ila sini nga mga pasahero and of course ang pila ka mga sitwasyon man Action Fred sang pila ka mga bantay sa sa mga pasyente ang iban gatulog lang sa gihapon sa kilid
sang regional hospital, particular sa dalan sang Lacson sa Biak City nga subong nga kagahon masyado pagkatawhay ang dalanon sang siyudad sang Bacolod Action Fred, no? Sa aton sini nga mga kauturan extra gid nga paghalong, especially sa pagdala sang mga salakyan. Of course, ang kalabanan makitan taman sa kilid sang Burgos sa public market ang mga tricycles, ang iban nga pangapi action Fred, while ang iban nga mga tricycle ang even ang e-bikes bala action Fred ang nagabiyahe subong kaagahon, although kuan lang ni sila action Fred dulong sa mga pasahero going man sa tagsa ka mga merkado. May pila ka mga baligyaan ang nagaamat-amat na bukas subong aga sa diin ang mga bukas na action Fred ang isdaan may portion sang utanan nga mga abri na subong kaagahon di ang iban diri action Fred, although ang iban medyo sarado pa, pero ang karnihan subong gaamat-amat naman bukas, no? Bukas na action Fred. Mustahon tabala ang presyo subong sang karne, kay may mga available na ni action Fred mo ang karne sang baboy, ang iban diri ang matamat naman ginalasa ang mga karne sang baboy action Fred. Although may mga frozen foods mga ginahan ay sa karon. Si Sir bala pamangkuton ta. Sir, pila subong ang presyo sang baboy, sir? 220? 220. 220 subong ang kilos ang baboy action Fred, no? Ang mga cutting siya, let's say ang imo siling spare ribs pila na? Paririyo lang na sila. Palareho lang. Anong medyo nagdiferensya din? Boy subong pila? 160 kilo. 160 ang kilo. Tiil ni siya sa baboy. Ang ulo ya? 160. 160. 160 boneless. Bunlis. Ting ganon, ulo na niya. Kung bilog ya 140. Kung bilog ya 140, pero mayo ni siya action Fred, no? Bunlis na siyang tawag na nila. Subong siya. Pila ni sa subong presyo sa inyong mga kwan ba na? Kung dinuguan nabi? 70 kilo. 7 per kilo action Fred. Sir, salamat gid, no? Amo lang ninyo, may iban pang kwan may baka ka mo? 280. 280. Ulod lang niyo, no? Tanan? Unod lang. Pero ang inyong ay patay, Wala kami pa. Sige, thank you. Thank you, sir, no? Amo na yung action Fred, ang available subong nga aga. Although ang isda diri, people subong aga action Fred. Damayo ayon ng mga isda subog daw nagkanay-kanay ng panahon. Umuganik yung sano nagkanay-kanay kung normal action Fred, mga muling oras may aral nag-display sa isda. Pero subong way pagid pakita natin kay halos kita ang pakanto kita sa isdaan sarado pa ang araw ng bukas na mga suga ugaling kay tintapangko daw way pagid display, no? Subong aga si unge guro gahulat man sige nge way ka pa way pa display way pa isda way ano no wala may isda way mayo isda medyo mayo na tiyempo way man mayo, no? Wala pigaw sa buong pangwaon. Pigaw sa buong pangwaon action Fred, gahulat na sila way pero way pa sang supply sang isda. Pero dugay-dugay action Fred, paguro adlaw ari na ni dire base available kaga pwede na hanay sa mga customers subong kaagahon. So amo ni ang pila ka mga sitwasyon action Fred, no? Sining kaagahon sa may ara naman bukas naman ang mga nihan kadto basin may ara man subong aga kay grabe action Fred, no? Aga pa pero ang iban gahulat na ng mga nagabaligya sang isda way pa man nagabot medyo pigaw-pigaw action Fred, no? So for ari naman ang ila sining presidente si Sir si Sir Ruben Casipi ang ready naman action Fred, although gaulat man siya sa mga isda subong kagahon ang available subong aga action Fred diri ang mga nagahanay ang
ang kuan naman, ang utanan ready na. Pero nagligad to si Mana, medyo mahal ang panakot. Pamangkuton tabala si Tuto, Bustoto. Kung kuan, pila subong ang mga panakot, kung the same o base naglubo na. Pila subong ang panakot. Hindi gid nagsaka pag subong kay ang aton subong nga karos nagarefill na tagid subong iya sa tag 120 na gid no kay ang aton nga Cagayan medyo nubo siya pero daw hindi sa magbato sa aton sitwasyon subong kay dasig sa kay mahuyos. So ang kanlaon subong grabe pati ang aton nga repolyo subong ara na ta sa 120 100 ang kilo. Ang taas gid katama tapos ang ato nga Chinese pitsay daw medyo dollars naman subong kay ari naman ta subong naga-retail sa 90 no kay ang kapital sa tag 80 na subong ang bin subong 100 na gid ang aton baligya ay medyo sa tigkalalag nubo pa nagsaka na siya pakadto nagitaguro ni sa kwan December ang panakota subong ang kamatis ta ari na ta nagpanaog ang kamatis ta no sa sa Cagayan nagpanaog ta ari na ta subong sa 100 kaysa nagligad 140 gid ang aton kamatis ang paitan ta ara na ta subong sa lapit na gid 200 ang kilo sa dagko. So ang aton nga pidada amo ang pinaka super ari na ta sa tag 500 400 ang medyo gamay muna 400 so ari ang 500 ang dagko ng nga pidada ang aton subong nga patatas medyo ari lang ta sa 90 no ang retail na pwede naton mahatag 80 per kilo Ang kwanta niyo ahos ang ahos steady lang ang aton nga ahos way sa nagnubo way man sa nagsaka ang Bombay nagnubo naman kay may ara naman ta India nagwa ng India no ari na pasubong sa 190 ang aton nga retail sa aton nga ning lokal. Sige. Amo lang naman na so far no nagtaas ang carrots, ang repolyo, kag patatas. Ang patatas hindi nubo ang patatas sa amo lang yung nagsaka ta sa kanlaon bangod kay nag-lockdown ang kanlaon subong medyo may ara man nga iya ka Cebu nubo ang aton si subong kay ari lang ta 80 ang aton nga retail kag ang bin subong sa kanlaon grabe man kataas gid mo gigali kramo ta sa as gid sa kanlaon subong ari 100 na ang kilo. Mahal na aksyon na Fred, no? Thank you gito. Medyo nagmahal gid siya kay tungod sa supply man lagi kan man sa area sa kanlaon aksyon na Fred. So parang mga pila ka mga presyo karon na sa merkado tini siya dulot sa inyo kag na dulong sa inyo sa Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sa muli ang kape nga po ba kape nga sa Burgos Public Market with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na mayad gawa ang panahon sa sini nga kaagahon. Medyo nag-iliskirda na ang mga bagyo, no? Nag-amat-amat na ginuwa ang mga bagyo kabay pa nga wala na sa masulod pa sa palaabuton nga bulan sa Disyembre. Paskwa pa naman. Ipaskwa na lang na sa amo na ang hindi pagsulod sang dugang pa nga mga bagyo. Mabalik kami pagkatapos ni.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Si Vanessa Mayo, nagapadulong na sa pagbutar, eleksyon subong dito sa Pungsod, Amerika. Karon nga adlaw, kagahon diri hapon dito. Siling ni Vanessa Mayo, nagpadulong na siya sa presinto, agod magbutar. Sino ayan na butuon niya? Kamusta si Presidente Donald Trump? May tsansa yan? Ini, masadya subong ginapanilagan ang eleksyones dito sa Amerika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26, unang hutong sang aton sinipagpulupanamyaw kay Erne Odasco Lidas, kay Gerans Barila. Baw, dira kay Heaven, ginsupunan niya Jano. Kay Jocelyn Aresibita Ulak, kay J.J. Humilia Kagatam, kay Alex Muntisa, kay Monjen Bores, kay Rone Sidayon Gordon, kay Didene Juna, kay Hilda Alparas, kay B. Francisco sang Libanon, kay Rosalina Arellano Espadero, dira kay Alex Muntisa, good morning, kay Delia Liabe. Baw, si Vanessa Mayo, ni Action Fred, kay Presidente Trump kami. Baw, kay Trump siya nagbutar. Masadya ini. Aber, panilagan ta ang eleksyon. Damo manamian kay Trump kuno mong kay daw buylo kuno ang ekonomiya sang Amerika. Kay Cecilia Olio, good morning man. May lang nga pag-monitor. Halong kamuda sa Amerika, butar gid Mayo, siguruha nga ang ginbutar ninyo makapaasinso sa Amerika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Ang COVID-19 sa Pungsod, medyo nagsarurot siya. Maayo nga balita, nagsarurot mga 25% ikumparar sa nagligad nga simana. Amo ini ang report sang Department of Health. Maayo ini nga balita nga padayon nagasarurot ang COVID-19. Sa report
ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere ng national daily average sang COVID-19 nga kaso sa nagligad nga 2 ka semana na naog ini sa 1,887 bag-o nga mga kaso. Nagligad nga 4 ka semana ang DOH na pakita sang average nga 2,517. So nanaog sa 25%. Mayo ini nga paniwaan kabay pa nga ini siya mangalap ka pagid sa iban nga mga kaprobinsyanan. Kay ti gapasulod kita sa bulan sa Disyembre subong General Community Quarantine tubtob sa Nobyembre 30 kon magsarurot kag magnubo na gid ang biktima sang COVID-19 posible base kon ipapanaog i-downgrade kita sa Modified General Community Quarantine. Medyo happy ang aton Disyembre kon manaog sa Modified. Depende na sa aton, ano? Kita ang nagahatag sang average. Kung nagatuman kita sa mga protocol, posible manaog ini siya. Kag posible maka-enjoy kita tanan sa bulan sang Disyembre. Nga daan nga siling sang pila ka mga alkalde dito sa Metro Manila. Nya wala lang anay sa mga Christmas party bangod sang COVID-19. So, hindi nyo masubo-subo man ang Disyembre. Pero, depende na kung kooperahan ta, kag hindi kita maghagad pasaway, basi paman lang nga manaog kita sa Modified. Kabay pa, kay kadelikado sang panahon. Kung mag-ibwal siya, tunga-tunga sa Nobyembre, ay abaw, maluoy ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na sa panahon sang pandemya, krisis global. Masyado kabudlay sa pagpangabuhi, labi na gid kon, masyado kanubo sa patubas, bisan ang magagmay kadlagko nga plantador, gakuriit man. Areho, basi makabulig ini sa inyo, gamit kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Morning lang, aga pa, kape, si Sir Jiga. Baga pangapi na siya, aga pa, nami mana. Kape-kape ka, aga pagabugtaw, damo ka isulod sa kalalaw. Morning, tamyaw lang sa bata ko nga si Ila Jean Toribio Panes, Isidro Barangay Kubay. O sige, aga pa, gabulugtaw na sila. Nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Baw, kay karon nga adlaw. Kaadlawan, gali karon nga adlaw. Happy birthday kay Zen Salanga Kalugod. Kag kay Mariid na Dungon da. Happy birthday karon nga adlaw. Kabay pa malipayon kamo sa inyo pagsaulog, sa inyo kaadlawan karon nga adlaw. Standby anay, mabalik ako, hindi maghalin, unahon ko lang ini ang isa ka paid program. Please standby.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag Ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Balik-balik kita sa pagpagalagad karon nga kaagahon sa pagdulong sa inyo dugang nga mga balita, dugang nga mga isyo. Ari ho, dumayo-ayo ini. Madamo na sang kapungsuran ang sa karon nagkakas na sa restriksyon sang mga Pinoy nga nagabiyahe sa iban nga kapungsuran suno sa Department of Foreign Affairs kahapon. Suno sa ila ang pila ka mga lugar nga magabato na sa mga Pinoy subject o galing sa medical protocol kag testing kag kwarantina pag-abot sa among mga pungsod. Ginabato na sang Estados Unidos, United Kingdom, Brazil, Guam, Cambodia, Laos, Turkey, Egypt, South Africa, kag United Arab Emirates. Pero may ara gyapon niya nga nagapabilin nga hindi pa magbaton sang mga turista ang mga pungsod nga naga-impose sang travel ban sa mga turista. Amo ining pungsod sang Canada, Australia, Brunei, Hong Kong, Indonesia, Japan, China, Malaysia, New Zealand, Republic of Korea, Singapore, Belgium, Czech Republic, Denmark, Finland, Germany, Italy, Netherlands, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Bahrain, Kuwait, Qatar, kag Saudi Arabia. Amo ini sila ang mga pungsod nga may ban pasubong sa mga turista, labi ni gid sa mga Pinoy. Di kabay pa nga magaus-os nga magaus-os ini ka magbukas na ang pila pagid ka mga kapungsuran sa mga turista. Kag subong man bukas na sa pagbaton sang pila ka mga worker, mga OFW, labi na gid dire sa pungsod sang Pilipinas. Grabing halit, no? Sang COVID-19. Pating aton mga kauturan, mga OFW. Ang iban na nagpalauli na dire sa pungsod, wala pa sang kasiguruhan kung makabalik na sa ila trabaho. Purting igo sang COVID-19. Inigo yagid ang halos bilog nga kalibutan. Inigo ya sa balatian, inigo ya pa sa ekonomiya. Porte ang arangkada ni COVID-19. San o ka pa mag-iskerda? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Uy, sa aton mga kauturan, hindi magkalipata. Pakonsulta, gid libre.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Morning lang kay Bret Hart Tunato, kay Jomar Ayagan, kay Nini Inventor Arusa, kay Lisher Balbua Tade, kay Maria P. Marabilia, ga monitor siya dito sa Palawan, kay Jose Mungkal Turilla, kay Yolanda Alcayaga Galiegar, kay Josette Magwad de los Reyes. Good morning lang May lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, dira kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, kay Ruben Tampos, good morning, sang LTO Bugtaw na, kay Pari Remias Arroyo, kay Raul Alibugas, dalom da, nagaladlad ka na da, sang baligya mo, hidlaw mo ko kay Roy Marino, kay Pari Erning Hurilia, gabugtaw na ni, kay Pari Istoy Querido, kay Nini Patos Burgos, kamusta ka da? Aga pagabugtaw ni Nini Pato, morning da sa imo may lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Baupertiho, ga sinabtanay na sila. Kay, bangod sa paglaslas to sang bagyo bala, siling sang pila naton ka mga utod niya ba kung tani, kung abierto pa ang IBS-CBN kung tani, nakalabot ba sa mga malayo nga hindi malabutan na sang signal sang iban, ang ginbalbal maayo sang among bagyo. Igaling niya ti, ginkakasan man franchise, pinauntat man ang serbisyo sang IBS-CBN, tamo na niya nga daw mabudlay makalabot sa mga remote area. Amo ning ginpalayag sa anay Vice Presidente G. Jumar Binay, sila niyang closure sang ABS-CBN Regional Network, nagbiya sang pila ka mga lugar nga wala malabutan sang pagpangalagad kag wala malabutan sa mga balita. Nya bangod sang desisyon politikal, ang hindi malabot sa iba niya nga mga radyo kag mga telebisyon kung tani, nalabot inis ang ABS-CBN kag napaandaman ang pumuluyo. Si Anay Commission on Election Commissioner Gregorio Larrazabal nagpalayag man na madamo niyang pumuluyo nga nagdalang-dalang wala makahibalo, bangod wala malabutan sang impormasyon sining pag-arangkada sang bagyo, bangod kinakasan sang prangkisa ang among television network. Todo dipinsada yon sang spokesman sang Malacanang nga si Harry Roque. Sila niya damo sa media outlet nga nagatag update sa bagyong Siruli. Nga damo-damo sa mga television, mga People's Television, kag iban pa. Pero, gintindugan sang pilagi naton ka mga kauturan niya kung tani kung nagserbisyo lang ang among television network, madamo gid ang napahibalo, madamo gid ang nakapreparar sa pagganos sining super bagyo nga si Rule. Galing kati, wala na. Ang silingon, ginkakasan na nila ang iban nga mga empleyado sa among television network, nagdalang-dalang, ang iba nakakita naman bagong trabaho, pero hindi malimtan nina. Nga sini nga tuig, si tinta ka mga kongresista ang naglagda, agod kakasan prangkisa, kag pauntaton ang serbisyo sa among television network. Nagalit sa mga 11,000 ka mga pumuluyo. Hindi na malimtan sang tanan nga mga kaprobinsyanan nga naserbisyuan sang among television network. Amo nang siling ko sa 2022 sukta nyo lang sa baluta. Mintras tantong ini sila. Amak mo din kakita na ya. Imbes nga gadalang-dalang kita sa lagko nga taksis nga ibulig sa aton mga auto daro. Bilyones kada tuig ang idabayad sa among television network, din kakasan prangkisa pinauntat. Kung si Binay pag ang pila ka mga utod naton siling yati bangod sang politika.
Amo nang natabo ti ari ho. Inasukot na kita. Inabasol na sang pila naton ka mga uton niya kung nagaserbisyo lang ni siya. Kaya ang ibisibin, purtito mo. Ang iya signal, glambot sa pangalapkap sa mga kabukiran kagiban pa. Ti kadamo sang wala malabutan notisya kag pahibalo sa pagbalbal sang bagyong si Role. Diba, nga mula na. Wala na mahimo. Ginsira na. Ang iba naton nga mga utod, nga mga trabahante sa among network, ang iban ti sa subong wala pa trabaho, ang iban kaluyan, nakapangita naman iban nga mga trabaho. Pero sa nasiling ko na, ang halit bala, ang sakit nga gindulot ta sa linibo ka pamilya, nagapabilin ini sa ila panumduman. Madumduman nila ini sa tion sang eleksyon. Nya ba, araan naman sila, nagulo exhibition naman, para kuno sila sa tao, para sila kuno sa mga nagaagunto, wala trabaho, may trabaho, naging kakasan pa. Amo ina ang matabo. Ako niya, ginapananaw ko na Boss Damlag, sa tuig 2022, isa ini, sang pinakabugat nga isyo, nga pasanon sining pila ka mga mamalida, nga nag-arangkada, nagkakas trabaho sa pila ka mga linibo ka worker sa among television network. Hindi malimtan ini sang pumuluyo, sakit-sakit ang ginimo, ginkakasan na prangkisa, pinauntat pa sa pagpalayag, tubtob nga nagsira ang among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 4:57 na sa panahon sang pandemya, krisis global, mabudlay ang pagsinalayo sa aton pangabuhi. Kung wala ka sinuptan, antos kagid ang aton mga mangunguma. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa.
Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Oras ginadulong sa inyo sa Uning lang kay Warlito Nisha, kay Christ Carpol Javier Tanatan, kay Milili Oligo, kay Bia Jonathan, kay Cathy Bear, kay Resalina Alvarez, kay Cecilia Olio. May lang pagmonitor, tagsagid kakagahon. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsang anong kahintangan. Responsable at ang balita kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. O kapi-kapi na kamo na. Dr. Alfred's Green
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Dire kita, mga balita naton sa Kapitulyo, karaban bilang tribute sa nagtaliwan, nga binalbagan Vice Mayor Din Patigayon. Balita Kapitulyo. Detalye sa niyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Kahapon nga adlaw gin na pamunuan ni binalbagan Mayor Bibot Merasol ang karavan bilang tribute sa nagtaliwan nga Vice Alcalde sa binalbagan kasi Samuel Gavaran. Kahapon man ang mga municipal officials ang karavan naghalin sa St. Peter's Chapel sa Banwasang Pontevedra padulong sa puluyuan sang BC Alcalde sa Banwasang Binalbagan kasadiin dito ginhayaan niya sa nga bangkay. Maduduman si Gavaran ang nagtaliwan sa tuong Nobyembre 2 pagod man sang ginbatsyag nga balatian. Kahapon man nga adlaw nagabulo sa iya ang number 1 councilor sang Banwa nga si Orsicio Inodio. Si Inodio isa ka manunudlo sang Binalbagan Catholic College nga nagapanumpa bilang bag-o nga Vice Alcalde sang Banwa sa Binalbagan Convention Hall. Ang kaaksyonyogikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad
ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Hilda Alparas, good morning lang. May lang pag-monitor kay B. Francisco, good morning. Halin sa Libanon, naga-monitor ini siya. Sa aton mga utod bala, kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas, abyan hindi nyo pagpaduga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 23-30. Una nga bula resulta, 23 kag 30. Second draw, ikadua nga bula, 23-37. Ikadua nga bula, resulta 23 kag 37. Third draw, ikatatlo nga bula, 8-18. Ikatatlo nga bula, resulta 8 kag 18. Diri kita, Langkoy. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto. Una kita, 6-4-2. Tatlong resulta. 6-4-2 kita ang jackpot, 5,940,000. Kombinasyon, in any order, 24, 2, 23, 15, 31, 39. Resulta sang 6-4-2, 24, 2, 23, 15, 31, kag 39. Dire kita, 6-4-9, jackpot dako na. 157,968,656. Kombinasyon, in any order, 26, 21, 7, 42, 33, 22. Resulta sang 649, 26, 21, 7, 42, 33, kag 22. Ikatatlo, 658 kita. Ang jackpot, 53,366,011. Kombinasyon, in any order, 42, 17, 53, 5, 55, 43. Resulta sang 658, 42, 17, 53, 5, 55 kag 43. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Happy birthday lang
dira kay Zen Salanga Kalugod kag kay ay si Mariid na Dungon subong kaadlawan yaman. Happy birthday lang alin dire sa Aksyon Radyo Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Diri kita. Mga balita naton sa City Hall. DILG Bacolod nagahulat pasang memorandum circular angot sa liwat na pagpatuman sang road clearing operations. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bago kag Action Fred, wala pa sang formal nga komunikasyon nga nabato na ang DILG diri sa may syudad sa Bacolod. Action Fred, angot ini sa pagpatuman sang road clearing operations 2.0 umpisa Nobyembre 16. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni DILG Bacolod Director Joy Maridet Maday. Action Fred, nga wala pa sila sang anuman nga komunikasyon nga nabaton, pero iya na naibaluan ang iningatikang sang DILG National. Sulo kay Maday. Action Fred, ila pa ginahulat ang memorandum circular kag dira mahibaluan kung ano ang mga bago nga parameters pila ka adlaw ang pagpatuman sang road clearing operations kag iban pa nga mga pulisa. Luyag man may balwan Action Fred ni Badayag kung paano ang pagpatuman sang partial enforcement sang road clearing operations sa mga lugar nga yara sa General Community Quarantine kaangin na lamang sang syudad sa Bacolod. Aminado Action Fred si Badayag kag iya man na obserberan nga nagbalik ang pila ka mga illegal structures sa bangod sa karon suno sa iya, kanya-kanya na ang pamaagi sang tawo para gid lamang nga mabuhi. Pero wala pa kang guideline kung paano ginamon i-undertake. So, no communication yet, ma'am, from the national? Wala. Nahulat kami tanik ng memorandum circular. Labatian, si DILG Bacolod Director Joy Maridet Madayag. Halungan naton ang aton ni kaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Agod malikawan mga kaaksyon ang mga masakit, dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold. Mas ginpa-epektibo, bangod mayara ini sang extracted nga mangustin, mayara sang balunggay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold ang makabulig sa may mga diabetes. Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito I'm las 5:39. This time check is brought Morning na nga kay Dodge Dalida, kay Melvin Peñapel, kay Elizabeth Malaka Gamala, gatamyaw siya sa utod niya. May birthday karong adlaw, Gerardo Malaka. Happy birthday, gid. Kay Eddie Laos, kay Erwin, kay Juby Artagami, kay Luila Siason, kag Cory Bidaha. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo balanse, patuod ng mensahe, wala sang
Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita ho, sagay PNP padayon ang investigasyon sa nasapuan patay sa katubuhan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, padayon pa karon ang investigasyon sang sagay PNP. Angot iya sa bangkay nga nasapuan patay dira sa may katubuhan sa Hacienda Concheta 3, Barangay Paraiso sa among syudad. Sunod diri aksyon na Fred sa kay Police Major Albert Singh, hepe sang sagay PNP. Ang napatay gid kilala diri sa kay Ireneo Glacia, 62 anyos. Yara naman ang bangkay sa pamilya kay nakilala na ini paagi sa panapton nga na-post sa social media kag wala pa nakahatag sang kompleto pagiga detalye ang mga pamilya kung ano ang trabaho kag kung nga ang naglabot sa sagay ining nasabit nga biktima aksyon na Fred. So pa sa pamilya diri ginkuha ini sa mga tawo ang ila sining himata kag nakibot na gid lamang sila nga patay na sang ila sini na balitaan. Tingwaan pa aksyon Fred sa sagay PNP suno sa kay nga mag-investigar ban sa San Carlos City PNP kung ano ang estado ang kabuhi sining nasambit nga biktima. Karon si Action Fred ang mga anggulo, motibo kung ano ang mga sa likod sining pagpatay sa biktima wala pa or hindi pa mahatag ni si bangod gusto pa sining nga kompletohon gid ang mga detalye nga makuha gikan sa pamilya mismo sang napatay. May mga aligasyon, may mga
information kita nga nabaton galing kay wala man record dito nga official record sa police station San Carlos. Sir. So hindi mo kita maka-speculate subong kung ano gid ka kung kita may na-interview nga family nga makatag isang specific ano. So puro tanan na dari raw information kaya mo pa niyaton house ta. Nagpakigangot magkita action Fred kay Police Major Mark Angelo Hong Kong, Hepe San Carlos PNP. Apang suno sini, wala man sa may nakaparecord sa ilangan na dula nga himat sa isa ka pamilya sa nasambit nga syudad. Gibistigar sila sir mao nga ingon nila taga San Carlos kay ang pamilya na dito karon. Binakog nakaparecord dira ang family ba nga nawala dira sa San Carlos. Inang balita, ini sa Action Brian more than nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. O dali lang. Wala pa si Aksyon Alvin. Aber, tawagan ta siya sa special communication sa sini nga mga tinion. Kung naka-standby na siya, ano ang pipila ka mga blatter entry nga nabalag opisyal sa record sa aton kapulisan. Nalapot na si Aksyon Alvin sa aton special communication. Ano ang mga blatter entry? Ano naman ang nagluntad sa sulod sang 24 oras nga na-record sa aton sini kapulisan. Naka-standby si Aksyon Alvin? Oh. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, bali 46 tanan no ang mga curfew violators sa syudad sang Bacolod. Ang may pinakamadamo diri ang police station number 10 nga may ara 15 ka mga nagkaladakpan. Ang station 8 13 tanan ang nagkaladakpan, kalabanan dakpan sa area sang Tangub kag barangay Singkang Airport. Ang isa diri sa nagkaladakpan, madamo nga nagkaladakpan ang police station number 2. 5 ang nagkaladakpan pero puro minors tanan. Sa dugang pagid nga balita, arestado ang 20 anyos nga soltero matapos kinserbihan sa mandamiento di aresto. Ini siya ang gaging kilala kay Dieter Rubaton, residente sa Santa Rosa, pero ini siya ang gindakop action na Fred paagi man sa warrant of arrest nga issue ni Judge Marites Gumahin sa RTC Branch 51 diri sa siyudad sa Bacolod. Si Rubaton ang ginaresto paagi man sa warrant of arrest sa 2 counts ang violation sa RA 7610. 180,000 kada isa ang piyansa para sa iya. Rekta sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.